mga pantalan sa segundo distrito na Humana. Ang port o pantalan sa isang komunidad na malapit sa baybayon naghahatag sang kakusong sang ekonomiya. Ang mataas na pagbiyay sa mga produkto pasunod kag pagwa sa distrito, pati maan ini nga may kahigayunan ang bilog na distrito na makadugang sang infrastruktura, probisyon, makaangot na serbisyo kag trabaho. Importante man ang pantalan sa suporta sa helikuton nga pang-ekonomiya sa tunga sang dagat kag duta nga transportasyon. Nagapati si Congressman Ferdinand Otto H. Castro kag iya mapinalanggaon nga tiayon anay Congresswoman Inday Baby Jane K. Castro, mangin progresibo ang distrito kung mismo kita mayara nga pantalan nga makadugang sa umwad hindi lamang sa Banwasang Idisan kundi sa bilog nga segundo distrito. Ang ini nga mapainubuson nga pagtimakas ni Congressman Ferdinand Otto H. Castro nagapakita nga sa sulod sang halos 20 katuig nga yara sa serbisyo publiko, wala ini naguntat pakigbato kaghatag sa mga proyekto sa distrito nga ang makabinipisyo amuman ang mga pumuluyo sini. Ang ini nga pantalan ukon port ginpunduhan pinaagi sa inisyatibo kag pagpanikasog ni Congressman Ferdinand Otto H. Castro ag anay Congresswoman Inday Baby Jane T. Castro. Ang ini nga proyekto ginimplementar sang Department of Public Works and Highways, CAPES, 2nd District Engineering Office. Matuod nga kung himpit ang imo pagigugma sa pumuluyo, dagaya ang bugay nga grasya halin sa mataapo. Matuod nga sa segundo distrito, may gugma na, may angga pa.